Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcast. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes, pitsa 5 na bulan sa Disyembre tuig 2019. Oy, 19 kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman, 26 diyas na lang ang nabilin sa tuig 2019. Saylo na kita sa tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabayen sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sa nato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, 4 kaadlaw nga pagbaligya sa mga Negrosanon nga produkto ginbuksan sa Capitol Grounds. Second Drug Summit ginpaisol sa Pebrero 2020. Trabahante patay matapos ginbuno sa iya kaupod inom sa banwa sang ilog. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Uy, nagpaandam ang National Citizens Movement for Pre-Elections nga pagpaisol sang 2020 nga barangay sa Guniang Kabataan nga eleksyon mahimo magresulta ini sang ginatawag entrada politika sang mga barangay opisyal. Ang Lamprelia halin sa una nakahibalo nagikabalogan niyang pinakadamo nga tao sa bilog nga pungsod Pilipinas kalin sa una gaintragi man niya ang barangay sa eleksyon. Halin sa una, basta may eleksyon, may pulupaksyon ginaya ang mga barangay opisyal sa mga kandidato nga ila ginasuportahan. Luyag naton kag sa hindi bisan ano pa nga panawagan sa aton lay kag gobyerno nga dapat hindi mag-intra ang mga barangay opisyal, klaro na iya nga mga barangay opisyal may ara kandidato nga ginasuportahan. Kung sa bagay, iya man na iya kinamatarong kung sinong naluyagan niya nga politiko. Pero klaro alin sa una, bisan sinong pamangkuton ang barangay iya naga-intragid sa lokal kag nasyonal nga eleksyon. Wala pa kita matao siguro. Bisan paano ang mga barangay ginagamit sa mga politiko sa tion sang kampanya kag sa tion sang piniliay. Iniya open secret na ini sa bilog nga pungsod Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time las 4:44 na. Good morning anay sa aton mga plantador gamay itdalag ko man ari ang dugang nga pamagi sa pagpatin-ad ninyo sa inyo patubas ang tubo.
magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas, siguruha libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Amunuha ninyo sa sulod sang 35 tubtob 45 dias kada ektarya. Apply kamo anom kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod ukon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sa anom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira. Ini magaresulta sa mataas nga tunilada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainoswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Action Radio Philippine Standard Time las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units.
This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na good morning. Bilog nga dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental, sa mga merkado sa bilog nga probinsya, morning, ari nag-abot patrol, nagalagulad na sa mga merkado, idulong nila sa aton ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, please go ahead. Action Fred, nagapabiling mahal ang presyo subong sang isda diri sa Burgos Public Market. Ang display subong majority makita nimo sa lamesa amo ni ang mga
kasubong man sa banwasa nga hinubaan. That is why medyo maninit ang supply sa nga isda subong nga agad diri sa Burgos Public Market. Amani ang presyo sa merkado, ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na padayon. Ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Alas 9 sang aga, tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Komportable, matinlo ang Life Extension Clinic. Sigurado, maserbisyuhan kamo. Bakal kamo sa ila produkto nga halin pa sa Life pinakamapatihan nga vitamin doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang botsilingon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika, kagkaiping nga kapungsuran na panawag sini super kasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Lacson, Burgos Street. Kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline.
Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balita Morning Edition. Philippine Standard Time, las 5:05 na. Diri kita, balita naton sa Kapitulyo, 4 kaadlaw nga pagbaligya sa mga Negrosanon nga produkto ginbuksan na sa Capitol Ground. Balita Kapitolyo. Detalye o konti aksyon, Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Umpisa kahapon buksan na formal ang 4 kaadlaw nga pag-display na naman sa mga produkto sa mga Negrosanon, micro, small, kag medium enterprise products sa Capitol Grounds, syudad sa Bacolod. Suro kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz II, kabahin ini sa programa nga ginasuportahan sa TLDC o kon Technology and Livelihood Center sa Negros Occidental. Ang TLDC kon maduduman, nagapatagayon ni sila sa pag-trained sa mga Negrosanon nga may abilidad sa pagproseso sa nakalain-lain nga mga pagkaon, pag-package, kag pag-dekorar sa nakalain-lain man nga mga wooden home decoration. Makabigman na nga isa ka trade fair kag exhibit nga magalawig tubtob sa Disyembre 6. Attorney Diaz. Well, to showcase ang mga produkto sa aton medium, small enterprises that are being support sa aton nga TLDC nga program, no? So kabalo naman kita nga may mga training programs nga aton nga TLDC para ang aton nga mga medyo wala sa formal business sector or wala sa employment, may ara sila pangitan-an man para pagi sa pag-improve sa ilang produkto, hindi lamang nga do basic products pero gina-process niya ang ilang mga produkto, may added value chain, tapos may gina-package siya, ginabaligya sa
mas mahal jutay. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hedoboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:06. Nakabakal na kamuhabon 100% natural, abon wala sa ginsimpon nga chemical puro-puro kag hindi makahalit sa panit, amo ini ang antioxidant na may anti-wrinkles pa. Makabulig ini nga di magkorinot ang aton panit tugas ang stress. Para sa uben kag priskong kakotes or double pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis ka magubin tulokon, Santo Piton. Ang Santo online kag pwede ma-deliver sa inyo puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung kalusugan yan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time las 5:07. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Recap Draw. naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 1834. Una nga bula resulta, 18 kag 34. Second draw, ikaduha nga bula, 1714. Ikaduha nga bula resulta, 17 kag 14. Third draw, ikatatlo nga bula, 636. Ikatatlo nga bula resulta, 6 kag 36. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
mensahe Wala sa ginadampikan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas ka Philippine Standard Time, las 5:13 na. Ari ho, ang himuon ninyo, sining baklanay humay nga purti ka barato. Kinalanda koon yung inyong produksyon gamit kamo unique complete fertilizer pinasahi nga abono. May nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, potash para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang gipi garantisado kagugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang umay. Ipaluap ninyo sa 3 ka unique complete ektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta ya sini dako nga produksyon. Gusto nyo pagbag-o kag pagtinaad nga pagpanguma ang unique complete sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. O nga panubaso. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:14 na balikanta. Ang aton patrol sa mga balita, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik nga pagpangalaga ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, please go ahead. Ginabulong karon sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital in 35 anyos nga lalaki matapos nga na-aksidente sa Barangay Singkang Airport. Ang biktima direkting kilala kay Willie Bartolome, nagapuyo ni siya sa Purok Pag-asa, Barangay Alhis. Diri sa siyudad sa Bacolod, pero natabong insidente alas 11:50 ang na kagabi sa tubang lagi no, sa Golden Field Commercial Complex along the Araneta Highway. Ining biktima action na Fred ang nakaangkon sa pilas sa iya sining ulo kasubong man sa iya sining baba. Sa record sa Regional Hospital, ining biktima kadala sang single nga motor. Kalingit pagatuba pag abot sa may area sang sa area sang Golden Field, nagbalang-balang kung nadulaan sang kontrol. Ang ginauyatan sining nga manobela, rason nga na aksidente ang ining biktima. Samtang sa Barangay Bata naman, nakastiguhan man ining si Thomas Capus. 27 anyos, nagapuyo ni siya sa Purok Mahimayaon, Barangay Bata, diri siya sa Bacolod, pero natabong insidente sa area sang Purok Medalya. Sa uman nga lugar, di ng biktima nakaangkon sang pilas. Sa sining ulo, subong man sa sining kalawasan, gapalanakit man. Now, sa record sa Regional Hospital, ining biktima action na Fred, nasalan lamang kawatan. Rason nga ini siya ang kinakastigo, ginlampusan pa sa iya sining ulo. Amaling balita sa Regional Hospital. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, hindi gid makalipata nga ang
kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kapi-kapi tanay, Dr. R. Wala niya kalamay, natural sweetener, makabulig pa-alerto sa atong lawas kag paminsaron, nagapangapi na kamo healthy pangbilog nga pamilya. Sa masunod nga semana, eksaminasyon na sang kabataan ginikanan, paimna sila sang Dr. non-acidic, non-addictive ini nga kape. Nagapaabre sa ila memorya, nagapagsik sila, wala ginatuyo, daw wala ginakapoy. Amo ini mabakal ninyo ini sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway sa second floor sang Lopez Araneta kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw Philippine Standard Time, las 5:24. This time check is brought to you by Boto-boto? Santon Plus antibiotic properties may kombinasyon sa madamo nga erba. Ining bulubagyo nga panahon, mayo gid banyos para sa palanuhot sang tugnaw, sakit yan, sakit puson, butod yan sang kabataan. Epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinanglan kag emergency inyo gid ini mapuslan. Ang Santon kag pwede ma-deliver sa inyo mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time las 5:25 na. Resulta sang luto pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Muling.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Philippine Standard Time, las 5:29 na. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sa Luto 655 kita, ang jackpot 40 milyones, 14 million, kombinasyon in any order, 39, 32, 38, 31, 12, 47. Resulta sang 655, 39, 32, 38, 31, 12 kag 47. Sa ilo kita 645, ang jackpot 19 milyones, 19 million, kombinasyon in any order, 37, 26, 22, 29, 33, 11. Resulta sang 645, 37, 26, 22, 29, 33 kag 11. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon.
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na, Santon Plus pakupos sa mga bukol nga nagatubo sa aton lawas, tumor ka man, bukol sa mga goiter, arthritis, kinalan matunaw ina, mas temprano, basi mangin malignan pa ina. Sa una ginapaoperahan ina, ang pag-opera okay man, o galing may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon tunawon. Ang batok sa pamalatian. Ang sa online kag pwede ma-deliver sa inyong mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph ukon Kalusugan Yan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36, Balita City Hall, Second Drug Summit ginpaisol sa Pebrero tuig 2020. Balita City Hall. Detalyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May Action Fred, ginpaisol sa 2020 ang ikaduwa nga drug summit sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs o kanaigad sang Duterte Administration. Si Bacolod Mayor Evelio Leonardia ang isa sa mga 8 ka mga alkalde sa Pilipinas nga gin-imbitar sa ikaduwa nga drug summit nga kuntani pati gayunon kahapon nga adlaw Disyembre 4 didto sa may Davao City. Ginsiling ni Bacolod City Anti-Drug Program Coordinator Sammy Montoyo Sr. nakabato ng syudad sang komunikasyon gikan sa ICAD nga ginpaisol ang drug summit sa Pebrero 26 to 27 kasunod nga ang iban sa mga cabinet secretaries ang may rapasang obligasyon sa nagapadayon nga SEA Games sa 2019 kag bangod man sa malain nga panahon. Sa among drug summit Action Fred, si Mayor Bing ang magapresentar sa mga strategy nga ginapatuman sang Bacolod sa kampanya kontra illegal nga droga. Kung madumduman ang Bacolod City ang mayara na sang 7 ka mga barangay nga gindeklarar sang regional over
Oversight Committee nga hilway sa illegal nga droga. But because of the bagyo, the typhoon, dugangan pag Asian Games ongoing, tingila may mga assignment man sila kag other obligations. So saan ay move? So gin-move sa February 26 to 27 Sa Davao, sa Davao gyapon. Nabatean si City Anti-Drug Program Coordinator Sammy Montoyo Sr. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Life Extension Coffee Mix o gali ang panginom sang Life Extension Coffee Mix. Bangod ang ini nga kape ang mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract kag Vitamin D3. Kada aga mga kaaksyon o gali ang Vitamin D3. Kal sa Life Extension Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag 3 nakita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:38 na Mighty C ang Alcala ang nagapabakod sa inyo lawas, batok sa pagkulo-kambyo sa panahon. Init ka man, bagyo ka man. Ang iban kung hindi makamighty si, dali-dali tapikan might bako lang imulawas, mabato sa anuman nga sahi sang panahon. Mas bulag ang duwaga o pod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ayon kag pwede ma-deliver sa inyong mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time las 5:39. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may Action Radio Philippine Standard Time, las 5:45. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio,
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Diri kita, trabahante patay matapos gimuno siya kaupod inom sa Banwasang Ilog. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred patay din sa katrabahante matapos gibuno sa upod niya sa Ilimnan. Dira sa may barangay Dankalan, Banwasang Ilog, mga alas 7:30 tinilikdan nga gabi. Ang napatay kilala kay Rogelio Campo, 40 anyos. Samtang suspitsado gikilala naman din kay J.R. Talabon, 22 anyos, nagapuyo tanan sa mga lugar. Action Friend. Sa pag-imbestigar sang Ilog PNP, ang suspitsado kang biktima upod malang nga nagainom sa Ilimnan. Kalingkiti nakahubog-hubog na or nahubog-hubog na aksyon na Fred, may ginlalisan parte sa trabaho, ginbuno sang suspect ang biktima. Nakangkon sa madamo ang kapilasan ini, ginagagaw padala kontani sa Lorenzo District Hospital sa siyudad sang Kabangkalan apang gindeklara iya nga patay. Ang suspitsado ditinado naman sinimeteryo na sa custodial facility sang Ilog PNP. Inang balita sa Nogpo, Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Mga blatter entry pagkatapos ini.
ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa iyo. 55 na, pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kaapulisan. Balita sa Kung patrol. kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, please go ahead. Arestado ining 18 anyos nga soltero matapos nadakpan sa bypass na operation alas 10 antak na kagabi sa Purok Lubi, Barangay 3, diri sa siyudad sa Bacolod. Ang suspect diri kilala kay Moises Cuadra nagapuyo sa Purok Sigay, Barangay 2, diri sa siyudad sa Bacolod. Sa diin sunod diri kay Police Major Sherlock Gabana. Si Cuadra ang ginakabigman nga street level target kag akto nga nagbaligya sang suspected shabu sa isa ka pulis nga nagpakuno-kuno police posture buyer. Na-recover sa suspect ining pito tanan ka plastic sachet sang ginasuspetsohan shabu nga may market value 30,000 ka pesos. Samtang sa station number 4 ginaresto man ining si Lisalyn Bernal. Nagapuyo man ni siya sa Purok Cereza 1, Barangay 27 diri sa siyudad sa Bacolod. Ini siya ang ginaresto. Pagi man sa warrant of arrest nga gin-issue ni Judge Ana Celeste Bernad, ang presiding judge ng branch RTC branch 44. Sa diin ini siya ang gin-aresto bangod man sa kasong violation sang section 5, section 11 and section 12 sang RA 9165 oni ang pagbaligya, paghupot sang illegal nga droga. Wala sang piyansa batok diri sa suspect. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay, Stress, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.